Kuya Bibo, kabay nga matagaan mo man sang atensyon ang akon heart story. Isa man ako sa mga nagabantay gid sang programa mo taga-adlaw. May madalom ako subong nga ginaproblemahan. Kag daw manug-abot na sa punto nga daw makasala na gid ako sa akon bana. Gani maski paano ginapamatukan ko gid ini ang akon nga nabatyagan sa subong tungod sa temptasyon nga nag-abot sa akon kabuhi sa sini nga tion, Kuya Bibo. Una sa tanan, maayong hapon sa inyo. Tawga ako kay Rowena. 33 na ako. May bana, Kuya Bibo, kag duha ka mga mabuot nga mga anak. Sa subong, ang bana ko nga pangalanan talang sa alias nga Nonoy. Ara siya sa malayo tungod nagatrabaho siya sa iban nga pungsod. Mahambal ko nga okay man ang amon nga relationship sang bana ko. Kay tungod nga always man kami naga-communicate kag masuportahan niya gid kami sang amon mga kabataan diri sa Pilipinas. Nag-decide si Nonoy nga maglakat, Kuya Bibo, sa abroad. Kay hindi siya magpasugod sadto nga ako ang mag-apply bilang domestic helper. Kay gusto niya kuno ako ang mabilin diri kag mag-alaga sa amon mga anak. Bisan sa malayo si Nonoy, wala gid na siya nagakalipat sa amon. Halos adlaw-adlaw naga-video call gid siya para maistorya ang mga kabataan namon kag ako man. Kay para maski paano mabuhin-buhinan kuno ang kahidlaw namon. Pasalamat na gani kay may video call na subong. Maski kami diri nga pamilya niya, kampante man katama. Kay makulukumusta namon ang iya kahimtangan adlaw-adlaw. Pero Kuya Bibo, wala ko ginalauman nga mag-abot ako sa punto nga ini nga mag-entertinar sang sulay sa akon kabuhi. Wala man tanto nga kakulangan ang akon bana sa akon bilang asawa niya. Pero sa hindi ko hungod, nadala ako sang isa ka lalaki subong sa isa ka sitwasyon nga daw makaguba sa amon pag-upod sang akon bana, mangin sang akon pamilya. Oo, Kuya Bibo. Hindi ko man gingusto ini. Pero wala ako sang nahimo. Kay nahulog naman ang akon buot kay Dondon. Nagaamon man si Dondon sa akon gid nga lugar. Sa isa lang ka banwa, Kuya Bibo. Hindi ko na paghingadlan pa. Waay ako kapugong nga maluyagan man siya tungod sa ginapakita niya sa akon nga atensyon kag sa pag-entertain ko man. Wala pa man kami sang relasyon apang padayon siya nga nagapamilit sa akon. Nga bayaan ko kuno ang akon bana kag pilion ko siya. Kag sa subong, sa tuod lang, Kuya Bibo, sa dalayon nga pagpabutyag ni Dondon sang iya nga tinutuyo kag kagustuhan sa akon. Mahambal ko nga nagamuhan naman ako kay dako naman ang porsyento sa tagipusuon ko na magpasugot sa gusto niya. You're listening on Heart Stories, on Music and Heart Billionaire. Subscribe now. Kag sa pagpadayon sang heart story ni Rowena. Kuya Bibo, nagsugod ang tanan sa amo ni Dondon sang nagpauli kami sadtong pandemic kag magbakasyon sa mga anak ko sa akon gid lugar. Didto masami siya sa amon balay kay
tropa gid sila sang akon nga bayaw. Tubtob nga nagsugod lang man na kami sa kumustahanay sa text hasta sa chat. Kag syempre, kilalahay naman kami nga daan. Amo pa nga daw kampante man ako nga makipag-communicate sa iya. Pero sang ulihin na sina, nagpabutyag na siya sang iyang nabatyagan. Nga kuno naluyag siya sa akon halin sang una pa lang. Syempre, una gid ginsupalpal ko siya, Kuya Bibo. Kay paano nga ako? Kay may bana na ako ya. Hambal ko pagani sa iya. May bana na ako kag mga bata. Pangita ka na lang sang iban nga mga babae dira ang available kag single. Pero sa sigi-sigi nga pagpabatyag niya sa akon, nga ako kuno ang gusto niya nga babae. Kag kuno, ano gid kung may bana ako? Anhon niya kuno, kay ako ya ang naluyagan niya. Pero wala ko gid siya tani gin entertainar kag wala gin tagaan sang Malaysia ang mga ginpanghambal niya nga ina sa akon. Syempre, palangga ako ang bana ko katama kag ang mga kabataan ko, Kuya Bibo. Kag isa pa, waay man ako ya sang plano nga magtinunto. Tubtob nga ambot, Kuya Bibo. Nga nag-amon na ako sini. Daw kusa na lang ako ya nga naamat-amat naman hulog kay Dondon. Siguro sa ginapabatyag niya nga daw ara siya para sa akon perme. Kag siguro kay tungod sa kahidlaw kuman sa akon bana. Isa sadto ka bes. Nagpanghagad si Dondon nga makitaay kuno kami. Kag nagpasugot man ako. Likom syempre sa pamilya ko. Kag nagkadto kami sa lugar nga syempre wala sing makakilala sa amon. Ang ginapili namon nga kadtuan ang isa ka beach resort. Dito kami naglagaw, nakaili-istorya, hasta nga may gusto na siya nga matabo sa amon. Gusto niya nga magsulod kami sa isa ka room nga ginaparent sang resort. Kag sigurado ako, kabalo ka naman, Kuya Bibo, kung ano ang gusto niya nga matabo sa amon sa adlaw nga ato. Kag wala ako nagpasugot. Siyempre, nagapangibabaw sa penser ko ang kahadlok ko sa gihapon nga makasala sa bana ko. Kag naintindihan man ni Dondon, kag ginrespeto niya ang akon nga desisyon. Kag ang hambal niya pa, hindi siya kuno mamilit. Kung kusa ko na lang kuno nga magpasugot, kag gusto ko ang himuon namon. Kuya Bibo, sa amo pa lang ato nga ginubra ko, grabe na ang akon konsensya. Nahuya ako sa kaugalingon ko sa matuod lang, kag labi na sa bana ko. Ambot, nga sa liwat-liwat, daw hindi ko gihapon matudluan ang kaugalingon ko nga maglikaw na lang kay Dondon. Daw ina bala nga mas napangita ko na ang iya mga tawag kag chat kumpara sa bana ko. Apang sa gihapon, nagapabilin ako nga ginakonsensya. Hindi ko man mahangpan ang kaugalingon ko, Kuya Bibo. Umpisa sadto nga natabo, Kuya Bibo. Nakahambal ako sa kaugalingon ko nga hindi na ako magpakita pa kay Dondon. Kagrabe ang akon likaw. Kay ginalauman ko nga base hindi na ako makapamalibad pa sa iya kagustuhan. Kag makasala na ako sa akon bana sang lubos. You're listening on Heart Stories, on Music and Heart Billionaire. Subscribe now. Sa kasugpon sang heart story ni Rowena. Kuya, sige ang likom ko nga pakigpag-communicate ka Dondon.
Apang ginapamatukan ko ang kaugalingon ko nga hindi makipagtabo sa iya. Kag initanan, wala siyang ihibalo ang bana ko, kag wala man siya sang kun ano nga pagduda. Sa matuod lang, palangga ko man katama si Nonoy. Pero nga hindi ako kapugong sang kaugalingon ko nga likawan si Dondon. Mahambal ko man nga wala gid ako sang karason-rason Kuya Bibo nga magpangita sang atensyon sang iban nga lalaki. Tungod wala man ako nahimuan sang sala o mahambal nga kakulangan gid si Nonoy. Kadamo sang plano ang akon nga bana sa matuod lang. Sa masami namon nga pagistoryahanay, kadamo siya sang ginahandom para sa amon nga mga kabataan. Gusto niya gid nga mahatagan sang maayo nga future ang mga anak namon. Amo ina nga maski tama kuno kabudlay nga sa malayo siya, agwantahon niya kuno para mahatag ang tanan nga makapamaayos sa mga kabataan namon. Wala na dayon ang iya nga pagpauli sang sini nga tuig tungod sa pandemic Kuya Bibo. Kag natigayon nga ma-extend ang ilang nga kontrata, ano pa sa masunod nga tuig pa siya namon makaupod liwat. Abi mo Kuya Bibo, naluoy ako sa iya kay siya lang ang isa nga nagaalaga man sang kaugalingon niya sa abroad kun maglain ang pamatyag niya. Sige ang obra maski malain ang pamatyag. Mahambal ko nga grabe ang mga sakripisyo sang bana ko para sa amon. Tapos, makabatas pa ako ya nga magtinunto diri. Tuod lang Kuya Bibo, nakita ko man ina. Kag may konsensya pa man ako nga nabilin. Apang, kung mag-communicate naman gani si Dondon, daw kalipat na lang ako sang kusa sa mga kabudlay ni Nonoy sa abroad. Ako niya pamatyag ko daw hindi ko man gusto nga matapos ang tanan sa amon ni Dondon. Pilit ko siya nga ginalikawan. Apang magpakita na siya gani isang atensyon sa iban nga mga babae maski mag-like lang siya sa mga pictures sa mga mutual friends namon sa Facebook. Grabe ang akon nga kaugot. Nagaselos ako sang sobra. Inaabala nga daw ako ya ang nobya or asawa niya. Nalipat ako. Si Dondon Kuya Bibo, soltero pa ina siya. Gani mahambal mo nga waay siya yasang pangduha-duha sa akon. Kay wala siya yasang ginaulikid kaangay ko. One time, nagkita ay kami liwat kuya. Nakapasugot na naman ako. Nagpanyapon kami sa gwa. Siyempre sa lugar nga. Sa banta namon wala sing may makakilala sa amon. Sadto nga tion ginbilin ko ang akon mga bata sa ugangan ko. Kag sa tuod lang, wala gid sila ideya sa mga ginapang obra ko. Kuya, sadto nga tion, maayo lang, nakapugong naman ako sang kaugalingon ko. Apisar nga daw madala na ako sang ginhalukan ako ni Dondon. Pero maayo lang kay nagapangibabaw gid ang kahadlok ko nga makasala ako sa bana ko. Sa liwat, naintindihan man ako ni Dondon, kag wala naman siya namilit pa sang gusto niya nga matabo. Kuya, akuon ko, nasakitan ako manumdom sa pagtunto ko sa bana ko. Amon agani nga siling ko una pa lang sa sulat ko nga nahadlok ako nga mag-abot ang time nga hindi na ako makapamalibad pa sa temptasyon sa akon. You're listening on Heart Stories, on Music and Heart Billionaire. Subscribe now.
Sa pagpadayon naton sang heart story ni Rowena Kawiner. Grabe ang akon nga pagpugong sa subong sang kaugalingon ko, Kuya Bibo. Ginapanumdum ko gid ang mangin konsekwensya sinitanan kun pilion ko nga magpakasala. Kay kun pasugtan ko lang perme ang kaugalingon ko nga magupod kay Dondon. Kuya Bibo, basi hindi na gid ako makapugong sa dalayon. Nagaprangka gid si Dondon sa akon nga willing siya batunon ako kung siya ang pilion ko kag pati mga bata ako willing siya nga batunon. Apang Kuya Bibo, kun panumdumon ko man ang mangin epekto sini sa akon, sa pamilya ko, sa pagkatawo ko, hindi ko lubos maisip nga magsulod sa sini nga sitwasyon. Kay hindi ko masarangan tubangon ang madangtan sang akon pagpakasala kun matabo. Pero kuya, sa nahambal ko na, kadali lang man magkambyo ang akon pensar kun kaistorya ko na si Dondon. Sa karon, Kuya Bibo, ginabuhos ko ang oras ko sa akon bana para ma-remind ko ang akon kaugalingon sang tama. Palangga ko ang bana ko, Kuya Bibo. Kag ako mismo, nagamuhan man sa kaugalingon ko, nga nahimo ko siya baliwalaon, kag nagpatentar ako. Hindi niya deserve ini, kuya, nga tuntuhon ko siya. Pero paano ako makagwa sa sitwasyon nga ini? Ang pensar ko, Kuya Bibo, nagasiling nga hindi ko man mabatas nga luiban ang bana ko, kag hindi ko gusto nga maguba ang pamilya ko. Sa tion nga makaupod ko naman si Dondon, nagakadula man ang akon kahadlok sa mangin konsekwensya sining sudlan ko kun matabo kay nagasalig man ako sa iya. Pero kabalo man ako nga wala ini sang kasiguraduhan tungod nga wala pa man kami makaupod sang madugay pa. Lalo pa kun sa isa na kami ka panimalay kun pilion ko gid man siya. Kuya Bibo, kabay nga mabuligan mo ako. Sa subong, akuon ko dako ang porsyento, kuya, nga kabalo ako sang sala ko. Kagkabalo ako sang kamatuoran nga palangga ko gihapon ang bana ko. Pero amo lang gid ina, hindi ko man malikawan si Dondon. Nga nagakatabo ini sa akon. Kuya Bibo, sa diin ako maumpisa, paano ako makadesisyon sini? Ano ang nagakadapat ko nga himuon? You're listening on Heart Stories, a music and heart billionaire. Subscribe now. Kawiner, pabalik diri sa aton heart story kag sa subong ang akon nga thoughts on the matter sa heart story ni Rowena. Rowena, kung nagapamati ka subong, una bes, salamat sa imo nga pagpili sang heart story para mapautwasan man sining dako mo nga palaligban. Actually daw, hindi ka naman gani dapat magpalibog kay ang solusyon is at hand. Ara naman lang gani sa pensar mo. Ara na kusa nga nagapanuktok sa imo. Ginapunggan mo lang nga patihon ang kung ano ang nagakadapat. Kabati ka na sina sang hambalanon sa mga katigulangan sang una nga sa kama o sa kutsyon ka na kuno nagabatang masaylo ka pa sa banig. Cliche na o sa aton pa nga lingwahe gasgas na ina. Bukang bibig o ano pa. Pero makaremind sa aton sang realidad. Amo na blambal ko sa nagligad naton nga letter sender. Kita man lang ang nagapakomplikado sang aton nga malinong kag simple na kuntani nga pangabuhi.
Sa tuod lang, ask yourself, Rowena, ano ang punot dulo sini tananaw? Nga nahimo mo ini? Enough bala ang rason mo para nga bayaan mo ang pamilya mo? Kaya mo bala tubangon ini tanan kag talikdan ang kabuhi mo nga malinong? Wala na bala bili ang bana mo o ang pamilya mo sa imo para himuon mo ini? Kay kung puro oo ang sabat mo diri, then wala na ako may maitugda pa. Pero kung ang rason lang is palangga mo lang si Dondon, well, ang mahambal ko, that will not equate sang isa ka desisyon nga hinulsulan mo tubtubsan o. Rowena, imagine bala ho, ara ka sa sitwasyon nga ginahandom sang iban. May responsable nga bana, may mga kabataan nga manggad nyo bilang mag-asawa. Enough reason for you nga hindi na maghimo sang makaguba sang pamilya mo. Ipaiway ko na ang mga sakripisyo niya sang bana mo ato sagwa para hindi ka makonsensya. Pero ang matuod ato siya sa abroad, nagahimakas, gaagwanta nga mapahilayo sa inyo para sa makapamaayo sa pamilya ya. Kag kun may kakulangan man siya bilang bana, nga pangitaon mo sa iban, nga wala mo man lang naisip basi mahatagan niya man lang sang pagtamod. Try to think of it. Ang sudlon mo kay Dondon Rowena, masugal ka pa lang. And ang sitwasyon mo subong kay Nonoy nga bana mo, kadalagaan na inaiya. Daog ka na da. Kinahanan mo na lang nga ini nga inorish kag tagaan sang bili. Amo lang na kasimple tani. Pero ginpa-complicate mo nga nagbutang sa imo sa subong sa trouble. Or worst, kung hindi ka na makapugong pa, magadala sa imo sang tuman kadako nga problema nga hasta buhi ka, tubangon kag dalon mo. Maski ang mga makabati sini will tell me that I am biased or sala ako sa akon pananaw. Pero para sa akon, amo ini ang nagakadapat, ang makapamaayo sa imo, ang makapamaayo sa pamilya mo. Talikdan mo si Dondon. I am not saying nga malain siya nga tawo, si Dondon. Ang nalainan ko lang isang inyong nga relasyon. Kay para sa akon, wala man kamo sa intsakto nga rason para nga maluiban ang bana mo. Plus bonus na ini, panumdumaman ang kabataan mo. Isa pagid ina kadako nga consideration sa himuon mo nga desisyon. Yes, I can't blame you. Tao lang man kita, kag kaisa sa kabuhi ta nangin mahuyang kita. Or nangin mahuyang kita. Pero now, samtang nga wala ka pa nakahimo sang tuman kadako nga sala sa pamilya mo and most especially sa bana mo, pilia ang tama. Pilia ang kaayuhan, ang kalinungan, Rowena. Pilia ang pamilya mo. Brought to you by Music and Heart Billionaire. Don't forget to like and subscribe.